Mga newly elected officials sa Banwa sang Pavia, Iloilo nanumpa na. Yaring balita ang aton gintutukan, exclusive. Without mental reservation or purpose of evasion. So help me God. 8 ka mga bagong opisyales ng Banwa sang Pavia ang nanumpa na sa oath-taking ceremony nga ginhiwat sa Santa Monica Parish kainas sang aga. Ang bagong alkalde kag vice alkalde sang Banwa subong man ang 6 ka mga konsehalang nanumpa kay Honorable Rodolfo Convocar, ang presiding judge sang 13th Municipal Circuit Trial Court. Kaupod sa mga newly elected officials ang ila pamilya kag supporters. Ang inyong mayor subong nagapanaog na sa inyong level, no? Kaya ako malibot kid ako mismo manaog sa atong kabarangayan, mga musda kita, no, sa ila sitwasyon kag kung ano man mga problema nga makita naton kita man mismo, no, makahatag sang solusyon. Dako ang pagpasalamat sa mga bagong leader sang Banwa sa ila taga-suporta kag nagpasalig sang tampad kag sinsiro nga panghimanwa. My fellow Pavianon, I stand before you today grateful for the trust you have given to me. Mindful for the challenges that lay ahead. Humbled by the responsibility you have bestowed upon me, and thank you to our God Almighty. Sa masobra 50,000 nga populasyon sang Banwa, isa lang ang ginalauman sa mga pumuluyo. Ang himuon sa mga nagdaog nga opisyales ang ilagin promesa sang nagligad nga eleksyon. Subong nga yara na sila sa pwesto. Upod kay Hans Desierto, Darrell Marie Sarmiento, One Western Visayas.